Nabisto sang Sagay City Police Station ang ginahukbungan sa mga nagapabulang. Nakabaton sila sa impormasyon nga may nagakatabo nga bulang sa sitio Bunglas, barangay Malubon, syudad sang Sagay, Negros Occidental. Tatlo ang nadakpan nga amo ang ginatudlo nagpasimuno sang iligal nga bulangan. Gilayon sila nga ginpusasan kag gindala pati ang tatlo ka inog bulang nga manok. Hugot nga ginakampanya sang kapulisan ang pagtapna sang iligal nga sugal sa mga kabaranggayan. Nagakulob ang lalaki nga ini sang ginrescue sang kalibo MDRRMO last 3 Domingo sang kaagahon. Nadisgrasya ang biktima sa ginamaniho nga motorsiklo sa barangay Andago, Kalibo, Aklan. Gilayon na gintatap sang rescue team sang kalibo MDRRMO ang biktima nga wala sang pangalibutan. Isa sa ila na tulupangdan nga nagapanimaho sa makahulubog nga ilimnon ang lalaki. Nakaagom sa mga minor nga kasamaran ang biktima. Makaligad ang pila ka minutos na umpawan man ini kagindala sa Aklan Provincial Hospital. Diri sa kanal nagdiretso ang truck nga may karga nga humay sang disgrasya nga wala makontrol sang driver ang manibela sang salakyan. Natabo ang aksidente sa barangay Anuhon, Sibasti Antique. Suno kay PO2 di Malaluan sang Sibasti PNP. Padulong sa Banwa sang Libertad ang truck nga may karga nga masubra 1 ka sako nga humay sang nadisgrasya. Ginamaniho ni Dino Gaal ang truck nga nakaagom sa minor nga pilas sa lawas. Wala naman sang dako nga damage sa salakyan pati na ang karga nga humay sa nasambit nga aksidente. Nauro tupok sang kalayo ang puluyan sang pamilya Batol sa barangay Daragan, Buena Vista, Guimaras. Wala sang tawo ang balay ni Tita Batol sang natabo ang sunog kay nagaobra ini sa isa ka beach resort. Mabudlay ang pagsulod sang bombero sa lugar kay kinanglan pa nga magtabok sa suba. Ginbuligan na lang sang pila ka residente nga mapalong ang kalayo pero wala gid sang may nasalbar. Isa sa gintumod kausa sang kalayo sang BFP Buena Vista nga electrical in nature ang gintunaan sang kalayo.